Sa number 5, duha ka mga ginaligar kawatan nagpalupok sang pusil sa duha ka mga intel operatives sang PNP. Ang amo nga duha ka mga kawatan ang naaresto. Sakay sa auto ang duha ka mga intelligence operatives sa nagpatigayon sa monitoring pagkadto sa headquarters sa Bacolod City Police Office sa Magsaysay Avenue, Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Sa sila nakit-an sa duha ka mga nagaangkasanay sa motor nga nagasunod sa ilang mga alas 9 Miyerkules sang gabi. Sangyara na sa atubangan sang Gate ka Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP, nagpondo ang mga pulis apang nanaog sa motor ang isa ka lalaki, naggabot sa pusil kag nagpalupok sa ila. Rason nga nagbalos man ang pulis. Wala man sa may naiguan sang bala sa among shootout, nalagyo ang mga sospek paliko sa Lacson Extension kag padulong sa Alihis Road. Ugaling, sila ang na-corner sa nag-augment nga personnel sa City Intelligence Unit sa tubangan sang isa ka eskwelahan sa Dalan Alihis, Purok Halo Block sa Barangay Singkang Airport. Nakuha sa mga sospek ang isa ka STI International, Georgetown, Texas, USA caliber .45, motor, cellphone kag 136,000 pesos nga balor sa suspected shabu. Ang isa sa mga sospek ang may kaso nga robbery sini nga tuig kag ilaman ginako nga sang Hunyo mayara sila sang gin-hold up sa Barangay Mandalagan. Detain karon sa custodial facility sang Station 8 ang duha ka mga sospek. Based on statistics, bumaba talaga ang crime incident natin dito, no? Pero yung mga sinasabi natin na hindi naman napipigil lahat, that's correct. Pero ang importante, sa generally, bumababa siya. So yung itong mga pailan-ilan na aksidente, ito yung kailangan i-address pa ng ating kapulisan. Kaya nag-launch tayo nitong Safe NIR, dial 911, para mas mapabilis pa ang responde ng ating kapulisan at mapigil itong mga crime incident na mangyayari dito sa paligid natin.